Suliga ko lain nga isla sang Panay, isla sang Guimaras, kag isla sang Negros. Ang inyo alagad abi-abi gud sinyo sang isa ka manayan-nayang nga aga nga may pagpakamayo sang Ginoo sini nga aga nga aton karon nga gina tagaan sang importansya sini nga aga ang pagdayaw sa Ginoo. Gani sa sini nga aga sugod ng aton nga morning devotional with Bible sharing sa sini nga aga. So start kita pray ako sa sini nga aga kag idangop ng aton nga una-una sa Ginoo kag mga ayaw kita siya sang bulig kag kaalam kag pagpagkamayo sini nga aga aton apresyar ang iya pagka Diyos sa sini nga Dios. So mga pangamon mapre kita, amay namon nga balaan, nagapasalamat kami sa imo Diyos sa sining isa ka matahong nga kagahon. Kung kanihin nagasimba sa imo pagi sa mga pulong ngamon mabasa sini nga aga. Kabay Ginoo nga ikaw gid magahatag sa amon sang giya kag kaalam nga ining mga pulong amon ni maangpan sing sibo kag magahatag ini sa amon sang inspirasyon kag labi lagi Ginoo maghatag ni sa amon sa amon kalag nga magakaon kami Ginoo sini nga pulong kag iyahe kami nga mangin isa ini ka amon ikabuhi sa amon tagsa ka pagpakabuhi sa ni kalibutan. Makamayo ang tagsa ka mga modulator na nagapalamati sa aga, upod sa mga nag-silent monitor ng Diyos, upod sa mga amon nga mga abyan, mga kasidingan, nga makabati sini nga signal Ginoo. Kabay nga iguton mo dito sa ila nga isa ini ka pagpakamayo nga ginhatag nimo sa amon kag makaambit man sila Ginoo sa imo mga pagpakamayo nga gintanyag nimo sa amon. Kabay sini nga ga Dios kundi kami kasubo sa imo, kundi kami kulang sa imo. Sige ako nanda kas pagpatawad sa amon. Pagkamayo ang tanan kag kinasalig namon Ginoo yung tanan sa imo. Kabay kami sarang mahimo ikaw lang amon Dios nga dapat magasimbahon kag pag-aalagadon sa sini nga mga kaya sa amon nga kabuhi. Salamat Ginoo sa iyong kayo. Salamat sa pagpatawad maluwat sa among mga kalakasan. Sa ngalan ni Jesus nga manuwas. Amen. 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 Before kita mag-start sa aton nga Bible sharing mag-atra ko na isa ka kanta para nga makasintit kita sa sining aton talakayan sa tingaga. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross, where the dearest and best for a word of lost sinner was slain. I believe in the Ghost Mount Calvary. I believe whatever the tide, and when time I surrender, and you is no more, I still cling to the old rugged cross. I believe that a Christ who was slain hung on the cross has the power to change life today. For it changed me completely, a new life is mine. That is why by the blood I will pray.
I believe in the whole of Mount Calvary. I believe whatever the tide, and when time I surrender, I knew is no more. I still cling to the old rugged cross. So I cherish the old rugged cross, till my troubles at last I lay down. I will cling to the old rugged cross, and attain it someday for a crown. So, mayang aga sa liwat, ang aton nga verse, makita sa Romans chapter 6, verse 23, nagasiling siya, kaya ang bayad sang sala kamatayon, apang ang bunayag nga dulot sing Dios kabuhi nga walay katapusan kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. So, isa ini ka common nga text, no? Pero paano na ang kwan bala ang sala, no? Kaya ang bayad sang sala. Ano ba lang sala? Di ba lang nagaling ng sala? Dito planadaan sa langit. Dito nagaling ang bala natin nga sa langit nagaling ng sala. Amo ng ang atong kaaway nga mo si Sitans, no? Nag-rebelde dito sa Ginoo. Sang wala ko matugalin tao sa kalibutan. So, ang sala dito na nagalindahan sa langit. So nabalaan sa Ginoo nga ang tao gid mapakasala gid, no. So nagprepara ang Ginoo kung nagistorya na nag-anon sila nga kung makasala ang tao, sino bala ang maka kuan sa aton, no, o kung ang Diyos la ang anak. Wise ang mamanindog nga kung sino ang tubos sa sala sang tao, no, kundi ang sigurong Isus lang nga gipadala sang amay, no, nga sa kalibutan nga nakasala ang tao, no, ang tao makasala tungod sang aton nga kaaway nga musita na mo nagalit ng sala, no, gintintan niyang tao nga makasala, no. Ga problema gid ang aton nga Ginoo kung paano niya matubos ang tao sa sala, no. So kasi sini nga aton nga kita kalakayan. So yata ko sa inyo ang inyong Panginoon, kang inyong panghuna-huna kung paano ninyo ini nga mahimay-himay ini nga aton gatunan sini nga aga. Kay yata ko sa inyo ang tion sa pag share sini nga aga ang inyong mga natrapangdan sini nga teksto. So agud nga para tanan kita maka ambit sini nga share sini nga aga. So at akong tan sa inyo aralan ko di sa pag baton sa inyo ma-share sini nga aga. So at ako lang ko sa inyo ang tanan nga mga ato na hangpan sini nga pulong aton katunan. So aralan ko di bilang control. Ma'am. Good morning, Control. Good morning sa tanan nga station. Yari ka rin mati na sa aton nga morning prayer with Bible sharing, no? Salamat sa Ginoo sa bag-o naman nga kabuhi nga ginatagi sa aton. Bisan pa sa akon nga gulingon ko sa akon man nga pamilya. So ang ining bersikulo nga aton ginatun-an sa kung aga isa man ka reminders man sa gyapon, no, gina-remind kita nga kung kita nagapadayon sa pagpakasala ang bayad sini mo ang kamatayon nga kung wala ka pa nakahinulsol sa Ginoo, kag way ka pa nagbalik sa Ginoo, kag kung
kung kita ang mapatay, ang kabayaran sina ang kamatayon nga hasta san o magaantos kita dito sa linaw sang kalayo. Kung padayon kita sa pagpakasala, hasta nga mag-abot ang tion nga magbulag na ang aton espiritu, ang kung aton kalag sa aton nga pisikal nga lawas. Pero kung naginulsol na kita sa aton mga sala, gintalikdan naton ang pagpakasala, kag nagbalik loob kita sa Ginoo, nagpangalagad sa Ginoo, ang tanan nga mga protokol sa Ginoo aton na pagasundon, pag-abot sa kamatayon, na magbulag ng aton nga espiritu sa aton lawas, kag magaupod na sa Ginoo dito kitaya sa langit. Amo na ang regalo sa Ginoo sa aton nga tama ka nami nga hindi na kita magantos dito sa balay sa Ginoo nga gin-prepare niya para sa aton. So ini nga bersikulo naga-remind sa aton nga talikdan na naton ang pagpakasala kung hindi kita gusto nga magantos kita dito sa impyerno. So likot lang ni nga verse, pero dako ang kahulugan sini, dako ang epekto sini kung naton ni nga himuon, no? Kay sa adlaw-adlaw naton niya nga pagtuon, halos tanan nga mga bersikulo ginatun-an naton ang mga pinaka-importante nga ara nakasulat sa Bible, kag dapat kinaton nga i-apply sa aton nga pagpangabuhi. So kung hindi kita gusto nga magantos kita hasta mintras dito sa impyerno, so biyaan na naton ang pagpakasala, kag balik kita sa Ginoo, kay sa Ginoo tayo maupod, hindi sa kaaway, no? Hindi kay Satanas. Si Satanas ya lipayon niya lang kana diri sa kalibutan, kung diin ka man di ka parte sang duta, pero pag abot sang tion nga mapatay na kana, dalon niya kato sa linaw sang kalayo, dito ka magaantos hasta mintras. Amo nang pinakasakit nga regalo ni Satanas. Pero kung diri kita sa regalo sang Dios, hindi kita magantos hasta mintras nagaistar kita sa bulawan nga mansyon nga wala na sa problema, wala tanan dito, halos tanan dito ya kalipay ang nagaulat sa aton. Bisan pa kung diri sa kalibutan tunokon nga dalan ng aton ginausoy, magamay nga dalan ng aton ginausoy, inatungod sa pag hatag sang kabudlayan sang kaaway sa aton. Kay gusto niya nga dito kita sa iya sa maligwa nga dalan, pero ang imo dong kaan dito linaw sang kalayo. So diri lang kuya, diri lang tayo sa tunokon, makitik nga dalan, pero bulawan ang aton malaputan. So diri lang ko. So kabay pa nga ini nga bersikulo makahatag naman sang dugang nga kabakod sa aton nga pagtuos Ginoo. Wala na akong kontrol masir subong aga. Good morning sa imo, good morning sa tanan. Brother Mangga, sa imo na sir nga makahatag ini sa aton sa iban sing dugang nga pag salig sa Ginoo, no? Kita may mga pagpili, kita may desisyon kita sa aton nga kaugalingon sa pagpili kung di ibala kita. Ang na ganing sang gintintar ni Satanas si Iba, so ginpapati agit nga kung mag-meter kasi na nga didian sa Ginoo, so ginbaliskat sa yawa yung hindi ka na mapatay na totoo, no? So muna nagkuhan gid si Iba, nagkomiter gid sang tawag nga sala nga iya na kay gid sang ato niya ni teorya pagtugas sa Ginoo sa ato niya perfect kita mo di muna nga amo na nga ning ang credibility nung hawa sa langit kay tungod nga gusto ya mapakigtupong sa Dios kay kinugata lang ka kwanta lang ka gikrita ka makakuha ka sa kundi hindi mo na nga nagkuhan siya tanas diri sa gin tupa sa sining kalibutan sa gin haboy sa sining kalibutan muna nga sining kailoy niya kalibutan kaya sige nagtupa ang aton kaaway nga sa Satanas, no? So amo ni para ang mga kanang panidi ang pagpintarya sa tawo, ang tawo nakasala nagsala na sa parang tawo di mo na nga pero hindi kita magkabalaka sa aton nga bisan bilang nakasala aton ginikanan
ang Ginoo may promisa sa aton niya, no? Kung kita lamang magsimba sa atong Ginoo, sa atong buhay nga Dios, magalagad sa iya. So may mga promisa ang Dios sa aton, no? Siya katapusan diri, no? Ang bunayad sang Dios kabuhi nga walay katapusan. Kung kita lamang simba ka magalagad sa iya. So, ini mo station nga mag-share siniaga, open lang control. Control. So, control. Guide lang, deliver ka na eh. Good morning good morning sa tanan. So, salamat naman sining tinapay kagkabuhi nga sa aton Kristohanon nga pangadlaw nga pulong sang Ginoo nga aton sa pangnabatian pagkaon sa espirituhanon ini sa aton sa pangadlaw nga nagakabuhi kita, no? So kung tunaan ta ang sala, ano bala yung sala? Ang sala, kung kita mapatay ayhan nakabayad na ta sang sala, no? Sa paghalangop sang naibando amuguro na, pero sa akon hindi. Kay ang sala amo ini ang ginuhulog diri sa duta sang sa rebellion to sa may langit diri na naog sa Satanas kag diri ginulog kay kailo kita nga dutan no nga ang sala ari diri gyapon nagapuyo sa aton until now. So ang sala, ano bala ining sala ang ginatawag? Kay ang sala kun ikaw ay makahibalo sang pulong sang Ginoo, hindi kita maka-identify sang sala. Kay may tawong kisa nagahimo sang lubrahon nga sala nga siya paghibalo insakto. So ang aton dapat pagabuhaton mangusisa kita amo ni nga may mga kasubuan ang Ginoo sa aton nga ginapa-identify ang matarong kag hindi matarong, no? Kinapabalo niya na ini subong aton nga natalakay ni isa ni nga pahanumdom sa aton nga hindi kita magpakasala, no? Kay ang tawo nga makasasala kung napatay siya, meaning nakabayad na sa sala niya pero kamatayon ang iya nga padulungan. So kailo ang tawo nga way makabalo sang pulong sang Ginoo nga sa gihapon nagakabuhi diri nga wala siya maka-identify makabalo sang sang sala nga ginaobra. So ang dapat naton pag-obrahon sang pagaton-an naton ang pulong sang Ginoo kay diri magaguide sa aton kundi kita makasala, no? Kay kung kita hindi lamang Kristohano nang ang kutob sa taga-adlaw nga pagpangabuhi Kristohano gagsindi nagakasala kita, no? Apang dalayawon kita no nga kita nakabalo sa pulong sang Ginoo. So ini nga mga buluhaton sa kalibutanon nga mga kasalanan aton malikawan kag ma-identify naton kay kita nakabalo sang kamatuoran. So amo na siguro, no, nang aton pagabuhaton nga sige tuon taga adlaw ay der pangamuyo, no, nga taga kita kinaalam nga kita maging mabakot sa sining kalibutan kagang iya daragin sad bunaya kag kabuhi nga walay katapusan kung kita nagapadayon kag nagaalagad sa iya. So mula na guro kontrol kay mamadamo pa nga ma-share pagoro. Sige, salamat iti madamo kag good morning. Salamat sa imo da Brother Felipe sa imo nga gabay nga share. So makatagim na sa aton aton tanan sang dugang pagyud nga inspirasyon sa aton sa kabalagad sa Ginoo. So ini mo station nga mag-share pa. Alam ko di Prater Brother Terotino. Okay, numayong aga sa imo control kag sa bugos ni mga panimalay, no? Kag sa tanay nga naga-monitor sini nga frequency, no? Una sa tanay nga daya ko kapasalamat ko sa Ginoo tungod sa grasya sa kabuhi nga iya gigtin paambit sa akon sa akon bugos nga panimalay, no? So aton subong talakayan subong aga isa ini ka dako nga nagapahanumdom sa aton nga mga tinugas ang Ginoo nga ang kamatayon among makapahamulag sa grasya sa Ginoo. Ang sala
bayad kamatayon kag amo ining makapahamulag sa grasya sang Ginoo. Ano bala ining sala, no? Ang sala, no? Kung pagahos ini ang grasya sang Ginoo hos, no? Natuktukan dira sa tunga. So hindi mag-ilig ang grasya, amo na kasimple kun hangpo naton, no? Kay nautod ang ginatawag nga komunikasyon sa Ginoo, amo inang sala, no? Pero puro padalman naton ini, no? Kaya ang pamangkot sala, ano bala ining sahi isang sala ang makapahamulag sa grasya sang Ginoo? Ano balang sala nga dapat naton likawan, no? Kaya kung kaisa confuse makita kung ano gid bala, no? So ang sala naghalin matutuod mismo dito sa langit, no? Napulo ka grupo sang mga anghel, no? May nabasa ko na sa libro nga Angel bla. Ang leader sini nga nagrebellion sini pito ka grupo ni ang leader nila sini amo ni si Lucifer mo, no? So ang pito sini sila nga 7 capital sin amo ning acronym nga paligas, no? Paligas. P stand for pride, ang A stand for anger, L stand for lust, no? Kaibog. Ang G stand for gluttony, kadalok. Ang A naman stand for avarice. Ang S stand for sloth, no? So nag-ilinaway ini ang grupo ni Lucifer nga pito. Tatlo lang gid ang nabilin, no? Tatlo ka grupo ang nabilin nga nagpabilin panig sa kaysa sa Ginoo. Amo iya si love, peace kag joy, no? Paghigugma, paghidait kag kalipay, no? So diri naton takolon ang ginatawag nga 7 capital sin, no? Kaya ang topiko naton ang sala, amo ini ang makapahamulag sa Ginoo, no? Makapahamulag sa Ginoo. So ang pride, amo ini ang bugal sang isa ka tawo, pareho sa akon, no? Pareho sa akon. Ako kaysa may pride man ako, may bugal man ako, doon na gid din sa kalibutan, doon na gid din sa tawo, maskin sino pa nga tawo nga nagamba nga Kristiyano, ara gid na, pero matulupang dani mo ang pride o kun ang bugal. Ngayon mo ay daw naglapas ako, daw sobra lang ako nga maskin sa panghambal ko lang. Pareho hipokrito ka na, hindi mo pagpatihan ang hambal sa isa katao. Bugal na tukoy kay ginasaligan mong imo kaugalingon nga kuno ikaw iya ang maalam, sila iya wala sang kaalam, no? Pride na, no? Anger, kaaki, gamay nga punto, mangaki ka, gamay nga punto, mangaki ka sa wala sa lugar, no? Nagsala lang gamay ang isa to, ngaki ka dayon, no? Kaaki, no? Dali, kasingki, masingki, no? So, salaman ini, no? Salaman. Last, no? Kaibog sa manggad, kaibog sa unod-non nga mga pangginawi, no? Kaibog sa tanan nga mga kwan, nga mga pagkabutang, no? Nga gusto nimo ara lang sa imo, no? Kaibog. Hindi kahisa, no? Hisa kasi si pareho sinakaron. Ang isa iya nakabakal base, imo iya si rutuin lang termi. O di daw kahisa kasi iya, no? Mga bagay ba lang daw kasimple lang, no? Amo na ko isal mo likaw kita sa sala, pero wala ka balo kung ano nga klase sala ang aton likawan. Amo ning ginatawag nga feeding capital C, no? Envy na kita. Gluttony, no? Gluttony, kadalok, no? Balaan mo nga may ano ni may high blood ka, sige kay mo yakaon baboy, sige kay mo yakaon litson, no? Balaan mo nga may allergy ka, sige kay mo yakaon seafoods, no? Amo na bala. Tapos kung kaisa balaan mo nga hubo ka na, sige padasok sa imo nga kwan, dasok pa sa imo nga kaugalingon, no? Hasta nga nagadaramili ka da, no? Kita ka sang away, no? Makari naman da karon si anger. So envy, avarice, no? Avarice last, katamad, no? Mga katamad, no? Sala magling katamad. Kay kung kaisa, mamba, ako ya, na kuya sang ginapaligbay nga iban, ang akon iya buluhaton.
balay simbahan, way kuya sala, wala na kuya timpo sa akon isig kapariyos palibot, way na kuya gapanong balay, way na kuya ga istorya, tamaran kuya magkadto sa mga balay sa iban, diri lagi kuya sa balay, no? Balay simbahan, no? Pero sala, manggali gihapon, no? Kay sumala sa naligay nga mga kwan, nga mga inadlaw nga may mga gintunan kita, nga dapat ipaalinton naton ang pulong sang Ginoo sa aton isig kapariyo. Di ma'am, baka ano ipaalinton ko? Gasimba ka, kadto ka sa simbahan, hindi ka man maluwas kung amo lang na, balay simbahan, wala ka na sang timpo sa imo isig kapariyo nga magsapdong sang ila mga kasaypanan. Tungod kay sa pila ka adlaw, kung mapatay kita, mahambal ang Ginoo, may pakpa ka matuod atang bangian, no? Sa tihak lang, no? Hindi ka gihapon makalupad pa langit. Tungod kay ang ginambal sang Ginoo, higugmaa ang Dios labaw sa nga tanan kag higugmaa ang imo isig kapariyo. Paano mo bala karon mahambal nga lapit ka sa Ginoo kung layo ka sa imo isig kapariyo? So sala may galigapon. So ini nga mga butang ng sinning capital sin, dapat naton initulupang doon nga sa matag adlaw-adlaw amo ining nagapuses sa ato nga mga katawhan. Labi na gid sa ato nga mga malapit sa Ginoo kag nagawali sa pulong sang Ginoo, amo gid ini ang iya nga ginatabid-tabiran kay kon mahawira, kay kon makasulod siya, si love, peace, kag joy, rumpag na. Wala ka na sang paghigugma, wala ka na sang paghidait, kag wala ka sang kalipay, no? So, kabay, ini nga mga butang, kag ini nga mga ihilikoto naton, matulupang dan naton, nga dapat naton tulupang don, nga ang 7 capital sin, hindi gid makapenetrate sa aton, matag adlaw-adlaw nga pagsinalayo bilang Kristohano, no, kay amo ini siya ang magaguba, no. So kabalang ini makataw sang gamay nga pagtulunan, kag ini lubos naton maintindihan kag magalikaw na kita sa paligas. Mayong agas tanan. But mayong aga si mga tinotino, salamat sa imo nga na-share sining aga, no, sa pagpasanag. So sakto gina nga ang nagpalaing kay Satanas amo ang iya nga pride, no, nagtubo ya bugal, no, nga siya na daw kamla sunod daw siya makasarang na gid siya, no. So daw iya bala yang panguna-una daw tama siya kakwan, daw mapambasa sa managtuga sa iya, ano pa sa mabakigtupong di amo na nga sumpong sa Ginoo. So amo na nga darigid sa nagtupa sa aton. So amo na ang pamulag sa aton, amo nga aton masala nga nagalin kay Satanas. So naglapas kita sa kasuguan sang Dios, no. Kung nato lang tawon sang una ang Dios nagkapag-istorya sa tawo tungod sa tentasyon sang yawa dito ang tao naulog. So amo gina ang sala dala ginagalin sa aton nga kaaway nga mo sa Satans, no. So hindi lang kita magkan kay ang Ginoo sige apon miyara siya nga para sa nakasala. So naton nga ang aton si Ginoong Hesus amo ang naglukdo sang aton, siya ang naggawad sa aton sa dagta sang sala, no. Gipangimatyan kita niya pagi siya dugo, no. Kay ang Ginoo gid wala ang Ginoo ang iya plano ya mo ang paggawa sa tao, pag igugma sa tao. So yung mas tisyon nga mag-share siya nga ala ko di control. Go. Sige go bro mo gani. May nga aga sa imo control, may nga aga man sa tanan nga mga modulators kag sa tanan nga mga naga-silent monitors nga naga pamati na sa sining frequency. Dali ang gid ang Ginoo sa sini naman nga aga nga padayon naman kita magatuon sa iya nga pulong. Nagapasalamat kita sa Ginoo sa bag-o naman nga adlaw, bagong kusog, bagong kabuhi nga padayon nga ginapahulam niya sa aton sa tagsa ka adlaw. So isa ka manami naman nga
talakayan siningaga na ginkuha sa Book of Romans chapter 6 verse 23. Nga nagasiling, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So may duha ako di kapunto nga nakita. Una, kamatayon. Ang ikaduha, kabuhi. So ayhan sa realidad, may ara pala nagahandom sang kamatayon. Siguro ang gusto sang tao magakabuhi lang. Kay bisan gani ang tao nga nagamasakit, nagatinguha ina nga mag-ayo. Bangod, hindi siya gusto nga mapatay. Ina sa aton pala na nga physical nga aspeto. Kaya ang gusto sang tao, gusto gid nga magakabuhi. Kung pwede lang, hindi mapatay. Kaso, ining aton kabuhi nga gina-enjoy naton, temporaryo lang ini. Hulam lang ini nga kabuhi. So, paano naton maangkon ang kabuhi? Ang ini nga kabuhi, hindi ini kabuhi nga temporaryo, kundi kabuhi eternal life ini. Kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ining regalo sang Dios. Kung ara ikaw kay Kristo Jesus, maangkon mo ini nga regalo nga among kabuhi nga wala sing katapusan. Pero hindi naman nga kamatayon, wala naman isang katapusan nga pag-antos. Kaya nga, bayad ina sang sala. Kung ang tao nagapadayon sa pagpakasala, ang padulungan kamatayon. Dili makita sa James 1:15. Kay kitaya ang aton mga sala nga aton napanubli sa aton katigulangan, ginpanginmatyan na ini ni Kristo. Ginbaydan na ini ni Kristo. Ang sala sa aton mga katigulangan. Kay diri sa Romans 5:9, ginpakamatarong na kita sang Dios pagi sa dugo ni Kristo. Tungod kay Kristo, naluwas na kita sa kaakig sang Dios. Kumbaga natinluan kagin pakamataraw na kita gali sang Dios pagi sa dugo ni Kristo. So napatawad na sang Dios ang aton na panubli nga mga sala. Ano naman ini nga sala? Kung kita nagapadayon sa pagpakasala, madamo nagaklaim nga siya Kristohanon. Pero ang pamangkot nga nagapadayon ka sa pagpakasala. Kay kung ara ka na kay Kristo, bag-o ka na nga tinuga, ginbayaan mo na ang imo mga sala, ginbayaan mo na ang imo mga bisyo. Kay diri sa 2 Corinthians 5:17, diri, if any man be in Christ, he is a new creature, bag-o na nga tinuga. Tapos maklaim ka nga ikaw Kristohanon, kag hindi makita sa imo personalidad, sa imo nga pagkatao, ang kabuhi ni Kristo. So, basi maangkon mo ang ining bayad sang sala. Amo ining kamatayon nga igatagbong ikaw sa linaw nga kalayo, amo ining impyerno. So, paano maangkon ining regalo sang Dios nga mong kabuhi nga wala sing katapusan? Patuna si Kristo bilang Ginoo nimo kag maluluwas. Personal nga relasyon dapat ang imo himuon sa pagbaton mo kay Kristo kag pagtuo kay Kristo bilang Ginoo kag maluluwas. Sa sini nga paagi, makaangkon ka sa personal nga relasyon sa Dios nga mangin anak ka na sang Dios kag mangin amay mo na ang Dios nga sa langit. In connection ini kahapon sa aton nga talakayan nga makita sa John chapter 8 verse 24. Ginahambal din ni Jesus. Ang wala nagatuo nga ako amo ang Kristo, sigurado gid nga magakalamatay kamo nga nagapadayon sa pagpakasala. Kaatahag sa promisa sang Ginoo nga ang pagpakamaayo, ang regalo sang Dios, kabuhi nga wala sang katapusan. Pero kung ikaw manilapason kag nagapadayon ikaw sa pagpakasala kag ginasikoy mong Dios,
pagalaglagon gid ang imo kalag. Kaysa Isaiah 1:28 maathag diri nga ginpahayag sang Dios. Ang manilapason kag ang mga makasasala nga nagasikoy sa Dios pagalaglagon. So amo ining bayad sang sala kamatayon. Hindi gid ikaw maka luwas sini nga silot sang Dios. Kon padayon ikaw sa pagpakasala kag mapatay ikaw nga wala ka pa na patawad, wala pa na patawad ang imo mga sala. Kag wala mo na baton si Jesus. Sigurado nga ang imo kalag maimpyerno. So maluwas ka lang kung maghinulsol ka sa imo mga sala, bayaan imo mga sala, kag magtuo ikaw kay Jesus Christ nga mangin Ginoo nimo kag manluluwas sa imo kabuhi. Amo ina ang makahilway, amo ina makaluwas sa imo sining silot nga kamatayon. Kag sa sina nga paagi maangkon gid nimo ang grasya, ang regalo sang Dios nga amo ang kabuhi nga wala sing katapusan paagi kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. So kabay pa nga kita makahimo sang desisyon nga hindi pa ulihi ang tanan. Ang ining John 3:16 amo gid ining koptan ta nga pangako sang Dios. Okay, ginhigugma sang Dios ang kalibutan, ginhatag niya iya bugtong nga anak. Kag sino man nga nagatuo sa iya, hindi na mawala, hindi na mapatay, kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ning promesa sang Ginoo nga aton nga pagakuptan, pagasandigan kag aton gid ikabuhi. Kay nga amo ining makaluwas sa aton kag hindi na kita makadangat sining silot nga kamatayon nga aton kalag igatagbong sa impyerno, kundi maangkon naton ang regalo sang Dios nga kabuhi nga wala sing katapusan paagi kay Kristo Jesus. Magtuo kita sa iya kag manumbalik kita sa Dios agud mahilway kita sining silot nga kamatayon agud maluwas kita. So kabay pa nga sining tion ara na kita sa sakto nga direksyon nga kabuhi na gali, kabuhi nga wala sing katapusan ang aton gid maangkon dira kay Jesus. Wala na ma-share ko kontrol sini nga aga dalayawon gid Ginoo kag pagamayuhon kay kita sa Ginoo. Good morning. Maximo brother mo gani sa imo nga na-share karon nga aga. So isa na pagpapasanag no. Amo na gimanag ang problema sa tao nga ang tao kapatay no. Bangod sa siguro wa sila kabalo sang kamaturan, wala sila kabasa sang pulong sang Ginoo. Amo na nga nadlok sila mapatay. Nagaya kan sila amo na mga tao blang mga way kilala Dios no. Way no mga itigis bla, way kilala sa may Dios ang kalibutan. Daw ay sila sing kwapatay na sila at iway na sila ya tapos na ilangan way nakabalo galing may pagkukumpaya ang Ginoo. Kaya mo na nga ato na kinahanglan kita ya patay ang nami iya kung kita ya patay kung galagag sa Ginoo way kita dapat kulbaan no. Kasi ay may pagkabanaw kita ya nga mangkon naton kung lang kita sa kamot sang Ginoo. So hindi kita magkadlok sa mga kamatayon na wala na nabayaran na sa aton Ginoo dito sa krus sa Kalbaryo no. Siya na nagtubo sa aton no. Nga mo na gani nga dako ginayang gugma sang Ginoo sa aton bilang kita ya mga iya ka anak no. Yung promisa na nadan sa Ginoo sa kay Abraham ang gusto ang sa Ginoo tanan maluwas no. Kaangay isang balas sa baybayon o kaangay isang mayara man ang matao man di maluwas pero laban ang maluwas basta lang kung kita lamang tuo kang magsalig sa Ginoo ihatay gina sa iya sa ato ng iya mga promisa nga kabuhi nga walay katapusan no. So nami sa aton nga kwan hindi kita magkakuan padayon kita sa pagalagad sa Ginoo. Ilikawan nato ng aton mga tagsa ka mga hindi mayo sa tubangan niya ilikawan na naton agud nga makambit kita sa mga saad sa Ginoo. So any more station nga mag-share alang ko de Morning Control. Amigo Brother Bugnay.
Roger, good morning sa tanan-tanan nga naga-monitor na sining frequency, no? Isa naman ka matahong kaagahon nga nagabot sa aton nga sa diinduat naman kita sa gihapon, no? Nakabugtaw nga upod sa gihapon ang grasya sa Ginoo sa aton, no? Ang bagong kabuhi, bagong busog. So salamat sa Ginoo. So sa sining aga aton naman nabatian ang mga pulong, no, nga ginhatag sang Dios sa aton nga mo ang mangin silbi, no, nga pagkaon sang aton nga kalag, no. So salamat sa Ginoo nga dre gina-remind kita, no, nga ini nagasiling nga ang sala, ang kabayaran sang sala kamatayon. Pero may dako nga pangako, no, ang regalo sang Dios sa ato, no, ang regalo amo ang kabuhi nga wala sa katapusan dila kay Kristo Jesus. So buot silingon nga kung kita nagapangabuhi, no, nga matarong, so ang aton maangkon dili kabuhi nga wala sing katapusan, no, amoy na ang regalo sang Ginoo sa aton. Pero kung nagapabilin gali kita sa pagpakasala, wala gid, no, wala gid kita sang mabaton dira nga kaayuhan, no, bangod ara kita sa pagpakasala. So hindi pa man uli ang tanan, kiti wala pa man si Kristo nag-abot. So may tsansa pa kita, no, nga maginulsol sa aton nga mga kasalanan, no, kag magpangabuhi nga matarong, no, bilang Kristohanon, no, kinanglan naton pag-uhon ang aton nga kabuhi samtang wala pa. E kung ara na gani si Kristo, mag-aabot na gani si Kristo, bisan mag-ano ka pa, bisan magluhod-luhod ka pa, magligid-ligid ka sa inulsol, no, wala na sang tsansa kung ara na si Kristo. So samtang wala pa si Kristo, may tsansa kita nga magbago sa aton kabuhi, no, talikdan ta ang aton nga mga ginahimo sang una, ano kita sang una, puno kita sang bisyo, no, talikdan ta ina kay bangod ang kabayaran nila sa natanan, no, kamatayon. Di paano abi kon mapatay kita nga harap kita sa aton nga bisyo, no, di wala kita sang kaluwasan nga mangkon, no. So kinahanglan likawan naton, no, likawan naton ang maghimos sina nga mga bagay, no, pangamuyuan naton kay kung kita lang nga tawo hindi ta kaya, no, hindi ta kaya magtalikod sa bisyo mo kung kita lang gid sa aton na ginatawanon, hindi ta na kaya. Amo na kinahanglan niya mangayo kita sa Ginoo, no, sa kaalam kag kusog nga malikawan naton ina nga mga bagay, no, kay ti inagali nagadulong sa aton sa kamatayon, no, ang paghimo sang mga sala, no, pareho sang bisyo. Although nga hindi magid naton ma-perfect ang aton nya kabuhi, no, dahil sa kalibutan, hindi magid naton masiling nga totally gid, no, nga hindi na gid kita makasala. Kiti sa adlaw-adlaw naton nga pagkabuhi, no, bilang ari pa kita sa kalibutan nga makasasala, di kita malikawan niya nga mayara kita nga masiling nga maanob lang daw sala. Pero ang kanami kiti kung ikaw nakabalo ka na gali ngayon nga sala, kag once nga daw mag-abot sa imo lang nga daw mahimo mo, makapasiguli ka din sa Ginoo, makapangay ka sang kapatawaran, no. Pero hindi naman buot silingon nga sigihon mo pagpakasala, sige ka man yang ipatawad, no. Kinanglan imugid siya kanon tinguhaan tagid siya nga malikawan ina, no, ang paghimo sina nga mga kasalanan. Di kita gipaintindi naman, nakabalo naman kita, no,
So ara na lang na yan sa imo kung bala ipadayon mo na. Pero tandaan tagit niya kamatayon dili ang kabayaran sa natanano sa aton yung mga sala. Halimbawa karon nagbisyo ka, no, inom, tudo inom, no. Sulihi nagmasakit ka, nagka ano na nang nagka-cirrhosis ang liver cirrhosis ka, napatay ka. O di mayo lang kung nakahinulsol ka sa mga sala mo, no? Tutuod di pag inulsol gali ang tao, ang nature sa tao kung nara na gani sa bibis ang kamatayon dira na grabe na nga pag inulsol. Sa sina nga bahin niya ang Diyos na lang mong bahala sina, ang Diyos na lang ya nakabalo sina kung wala patawaron niya ka kiti ang Diyos ya masilin ng Diyos ati sa una sang Mayo palawas mo pag gusto ka anay nga nagumatayon ka na kutihin na tanan yung mga bagay ito kyan tanan si Ginoo kiti siya ang nakahibalo sinatanan, no? So control amo lang siguro nang ma-share ko, no, mayong aga sa tanan-tanan kabay nga ang Ginoo magapakamayo pagit sa aton. Salamat si mo brother bug na si mo nga na-share nga aga, no, sa siguro kuno wata siguro pagkasala ating guro ginikanan posible siguro nga way kita kamatayon tani ba galing kay tungod sa sala na amo na mapatay kita mapatay kayang bayad sa sala among kamatayon. So posible nga hindi kita yung patay kuno way na naglapas ang aton ginikanan, no, nga di mo yan hindi ka mapatay ng totoo mo. Kung ano mo ang kasuguan sa Ginoo, no, hindi mo paglapason bla. Sa pangalan sa Ginoo magbanyo sa Ginoo sal banyo sa Ginoo bla nga mga tinumanon ka sa kasuguan sa Ginoo, no? Amo nang nagpamulag sa tawo ang iya sala, no, sa Ginoo. So demonstration mayara pa Control. go Governor. So madugang ko sini nga verse no kanami gid sini nga verse no. Bisan tuod na ano kabayaran sa sala kamatayon pero naghatag naman si Jesus Christ nga regalo para sa aton kung kita naga hinulsol sa aton nga sala. Ano pang ginawla ta mahinulsol na ta sa aton nga sala para maangko nato ng wala sing kamatayon dito sa babaw sa langit. Upod sa aton nga Ginoo kung kita nakabaton na sa kaluwasan. So mahinulsol ta sa aton nga sala, patunon naton sa hugod sa tigpusoon si Jesus Christ sa aton nga heart. Sini nga panahon subong kinanglanon ginaton nga may Ginoo nga aton kabuhi kay ang pandemic subong daw wala katapusan. So paano na lang kung wala Ginoo ang aton kabuhi? Siguro ko wala gid pahingatuan ang aton nga kabuhi. So muna pangalagad lang kita sa hugot sa iya, isalig na lang naton ang tanan sa iya. So mula na control lang ako na madugang, no. Good morning na lang sa tanan nga naga monitor. Morning sa liwat mo brother Nara sa imo na share nga malipot lang nga share pro may ara nga mga punto nga naman padayon ng kita. Alumdumang ko ni bilang babae bilang nga si Maria Magdalena bla nga nakasala sa kay isa na siya ka prostitute mo di nadakpan kin sa pan iway to sa may mo, no, kay ti nakasala siya sa kasuguan ng Ginoo. So sa una nga bato na mo masa magsala maglapas ka sa kasuguan ng Ginoo nabato ka sa patay di ning babae ya. So ganun balance sa Ginoo nga
lakat ka kagini ng pakasala liwat. Kaya munta maunta niya ito ni Moon nga na bayaran na ang Ginoo. So ginpatawad ang aton mga sala. So dapat kita maglakat na lang kita nga hindi na magpadayon sa pagpakasala. So amo ning ang ilang ba sa Ginoo, go so no more. Amna blang ba sa Ginoo sa babae ito nga si anong prostitute to. Muna hindi na pagpakasala. Kung tatanda ng mga tao ang pagpakasala, gamay man kung dako nga pagpakasala ay kwenta na iapuit na sa tubangan sa Ginoo. So ni Marcia nga mag-share Control. YG mo dami go brother Kasoy. Marcia ka. Jotay lang idugang ko sa inyo topic ko sa yung aga sa tanan nga nagabamati kag sa sa silent monitor subong kudawi hindi man tagid maayo hearing sa Bible di according magti sa aton nahibaluan wala mo pagpakasala hindi kama hindi kinahusto kaso lang hindi sa abla kita nga tao mahukuman kita dali-dali parehas na nga tao sala man na siya gyapon kay wala mo hindi kita mag-judge sa sala sang ina nga tao kay suno masaton ko kisa nga nahibaluan ang nakita ta lang ang ginahimo sang parehas ta amo na aton ginatamdan pero ito sinakabalos sa sunod sang iya balatyagon may ara siyang maayo na ang kabubuton para man siya para siya pero siya parehas nga tao tinga sino kita makadjudge mula po isa sa kapwa ta kay so far hindi nato na hibalo ang ginang unod sa iya balatyagon mo di sa nambal ko naka ano lang kita naka panghuna-una or makadecide kita nga makasala na siya pero so far basi sa atubangan sa Diyos basi mas nahamutan pa sa Diyos ipabara sa aton kaya bisa sa dili lang pamaagi subong sa modulator nga ni sa nag-modulate dili kung case ako naga ako ay makusang ginatungod kaya wala matagbaro isa mga sharing nga maayo pulong sa Diyos isa pero tumukan pa hindi inaya ano mo ang tao basihan ang sala kundi ang imo sila ginakontra ang Diyos mismo kaya maayo man ila katuyuan nga kinanglapi abi nga mag piripindol kita para mapuntat hindi man na siguro gusto di ba sa mga atong bala mga katropa man kagwal hindi man mga kilalaton sinikon may nag-sharing dili palagtagayo sa naligwa kasi kung di mo gusto mamati hindi lang mo magkato dila sila ay hindi mo gusto nga basi natandugan ng imo sala hindi ka na magkato para way problema hindi kayo tarusukan mo sila wala mo insakto na ang bayad ng sala may kakabalo kung ano gibala ina sana hambal ka ni balay mahugan ang tao sino lang gusto to mapatay man pero ako by the way ako batay ko na isa kung kisa kung oras ko na tiyempo ko na pato lusalog natin hindi madula kita din sa kalibutan pato na natin sa halog sa atong balatyagon kita madula niya dito kahit ano mo lang ang pulos natin magkabuhi kita din sa luta man sa luta sa nga bilisang loan sila nila kung ang aban ginahimo hindi mo lang mga maayo pag hindi ayon sa kasuwan sa Diyos basta importante kung direkta kita sa luta himo kita sa kayuhan himo kita sa isigtang pareho maghimo kita sa para sa kalinungan sa kayuhan sa aton parehas hindi kita magpakamalaot sa parehas natin isa na hambal ko na sa isang sa Diyos lang natin nga nagbalaw nga sala sa isa katao ikondin na ho natin hindi gusto sa baylod ganyan tani hambalan natin siya kung close friend natin na siya hambalan natin part sa imong ginoo para pero sa largi man to
at least mas maintindihan. Hindi kay ikondina natin sa upang sugid-sugid pa natin sa ibang tao. Mostly, amo gina nagkaratabo. Sino kung ikaw makaintindi ka yan sinasang inaubra kapwa mo tao, siguro hindi man manami. Kaya bala mo ko ng sala, dugang nga sa sala, hindi inausto. Amo na gani nga, sa ato mga kulturan nga rin dili, itong ano man ang ato mga kakulangan, hunang-hunaon nato nga tao lang kita. Kag hindi man kita pero may maghambal nga komo tao kita magpakasala na gilang kita. Panumdumon ta na may ang tagsa-tagsa sa ato may balagyagon nga maduna masakitan. Kag makahaboy kita sa isa lang ka masakit nga tinaga. Dugay na madula sa balagyagon sa parehas natin. Ako gani ko'y dawi. Kung emosyonal, kung hambalan mo ako, akigan mo ko sa damo tao, may pag nga bakulon mo ko physical sa tutod mo, hambalan mo ko nga ang naobra mo nga damage sa akong okay so gilahi kita, mapatawad ka kay halimbawa ganyaw-yaw mo, mapatawad ka, pero sa ako ang panghunaw na prangkang istorya, dugay madulay na sa akon tungod tawo na ako, pero tungod nga naintindihan ta ang kasugaan mo kung kisahing Diyos, salig ka ginapangamuyo ka lang na kabay pa, hindi kita makabalos, hindi kita magdumot sa parehasta. Pero sa prangkang istorya, tao lang ako, bisan sinugurang sa ato, dugay ina madula sa pangunaw na ang ginhimo mo sa akon. Ngahalit, puro yung pagpakawaya. Panagid-sugid mo ka, sampol. Panagid-sugid ba kung kawatan ako, hindi inatood. Dugay ina madula sa akon pangunaw na. Yung ginaobra mo yung goba, ang ako na image yung goba mo sa mga kilala ko. Amo na hapos mo na naghambal na patawaro natin, higugmao natin atong parehas. Ito lang normal ay tao nga masakitan para sa ako hindi na madali-dali madula sa aton panghuna-una. Bisan sa akong persali. Kaya ako subong ginaano ko na ang kasalapatan lubo sa pagkatawo ko. Kinatigay ito sa malang ko na, pero honest to goodness do kayo madula sa panghuna-una. Hindi o ginamadali-dali malimtan ang ginaobra ako. Siguro mo lang na akong control ma-share kabay pa sa tagsa-tagsa sa atin. May balo natin kung ano gid ang sala kag hindi tama ang ginaobra natin kapwa natin. Tawa ipaka-Diyos na lang natin kung sino ang nakasala sa atin. Damo gid nga salamat control. Salamat sa imo amigo Brother Kasoy sa imo na share nga experience ni mo no. Hindi ka dapat mag-judge sa atong sigapariyo kasi ang Ginoo ya maka-judge na mo. Hindi na kita na sa Ginoo yang atong tagipusoon kung ano kita ka hayag sa atubangan. So ang aton na yang sa gihapon nga ang sala ito gud na tao lang kita. Pero tandaan naton nga ang Ginoo sa gihapon gatag sa aton sensya kung ano man ang aton nga hindi maayo sa tubangan niya. Ginoo sige apon mag-atag sa aton no giya kung paano kita magpanumbalik sa iya. So ipangamuyo naton nga taga kita sang Dios sang espiritu sang tawag nga maya kita ka peace of mind o may gugmaon bala no magpatawad sa mga nakasala sa aton. So muna nga itugyan lang sa iya. Kasi alay ang may diversion na sa timalos, hindi lang kita. So, atatro sa Ginoo, ipasinsahon ta ng mga tao nga muna niya. Ato lang yan, sa gihapon nga mag-kwalita sa Ginoo, mag-alaga na kita nga mayara kita nga mga tagipusoon nga mahigugmaon bala sa aton ni Sigapariyo. So, mula na aton, mayara mamasya siniyang aga, may time pa siguro. Ari lang ko dia. Kung wala lagi ba siguro sumasya siningaga. So sa kanang danaton nga sa tagsaka tapos ang aton nga sharing time. Yara kita nga ginapadala sa papangamuyo sa aton nga mga modulator siningaga. Kung sinuluyag na may pagdala sa pangamuyo o pagpasalamat sa Ginoo. Ari lang ko di
akomodahon tang inyo tagsa ka mga prayer request sining aga. So kung sino sila sa inyo, ali lang ko de. Time na sa pag kuha sa aton nga request sa pagi sa pagpangamuyo. Breaker. So, brother na Tadya kapin lang gito. Pa-prayer request lang ko gali. Good health lang sa akong panimalay. Kag protection lang to sa bata ko sa sa Hong Kong. Over. sige, salamat si mo brother no, protection sa iya panimalay kag sa iya bata dito sa malayo nga lugar. Guidance to protect sa aton tanan. Brake control. Tubog na Request ko lang kundol na Ginoo magabulig sa akon sa mga problema isubong sa akon kabay nga siya lang ang himo sa pamagi ano man ang iya katuyuan purpose sa akon nga babuhi subong man nga ang akon nga inahandom no nga magalagad pagid siya sang impit nga ubayan niya ako kagatagan niya ako sang lubos nga kaalam nga nagagikan sa iya. So, salamat sa imong prayer request, Brother Bugnay, no? Taga-angas ang Ginoo sang giya, kagkaalam, kagproteksyon man sa imong kabuhi, nga sa gihapon matutom kita sa pag-alagad sa Ginoo. Any more prayer request? Control. Brother Kasoy. Ako lang po request ko control kayo so ipin nga ako dapat sa mga langgis na buligan ng bayan ko sa Ginoo ang palagay na kita sa mga disgrasya na mga aktivite so usually ako kaduhan ako na aktivite is karo isang Diyos wala pa man gid ako gid na siguro ang Diyos na gaubay pa man sa ako siyempre pag tagaan ito pirmi isang mayo ba lang panghuna-una na sa gihapon pirmi kita makabati ang pulong sa Diyos na maka-decide kita kung ano man ang para sa aton kay usually until now kinapangita sa kitang kamaturan kundi kita nagkakadapat amo lang siguro control. Sige brother Kasoy sa imong prayer request no tagaan ko sang Ginoo sang giya nga sa tradlaw labi na gid nga panakaton kita nga ilikaw kita sa mga disgrasya subo man sa mga masakit no kag kung wala kita magmatutom lang kita sa Ginoo no sige hapon so mara pa nga mag prayer request ini nga nadala ko magaling sa prayer ko at aton nga ilikot to kadaga no nga tagaan kabay gyapon nga ang Ginoo gyapon proteksyon sa aton bantay sa aton sa labi na gid sa mga kaaway sa mga tentasyon nga sabot tayo o nga bot sa aton so ito sa Ginoo nga gaan kita sang proteksyon sa iya so good ang ini nga bulaton sa gihapon magapadayon kay sabang nagadugay kita ang aton bulaton lapad kag makalapot makashare sa iban nga mga makabati kag mabrihan nila ang tagsa nila ka mga hampalanan dira no mayara kita galing Bible sharing and morning prayer sa aton nga sininga frequency no like ta sa YouTube subong online na aton nga ilikoton sininga tiyon so mayara pa mga prayer request so kung wala nagimaan siguro takpan tala na aton nga morning prayer good Bible sharing siningaga so maga-prayer na ako ipamta ito ng tagsa ka una-unang kagalingon siningaga may gugmawon mo nga may sa siningaga ako naman kalipay pasalamat sa imo nga natapos naman ginawa mong tagsa ka mga
bahin sining aga, labi lagi nga mga hilikoton, ang morning prayer with devotion, Bible sharing, kabay Ginoo, sige po nga giyahan mo kami, kasi sige po nang ini nga mga hilikoton, mangin, kalamot anin ni sa imo tubangan, kagbuli gila kami Diyos sa amon tagsa kagugalingon, amon panguna-una, nga sige po mahimo namon ini nga mga bulaton, nga ginhatang nimo sa amon, kag mapresyo pa mo ni Ginoo, tubto sa mo pagkari sa ning kalibutan. Ginoo, nakita mo among tagsa galingon kung ano kami ka sincero, ka tutom dira sa imo, nga sa mag-alagad kami Ginoo sa imo, nga wala sing pagduwa-duwa, kundi may ara pagsalig kag pagtuo dira sa imo. Ikaw nakabati sa among tangan sa nga mga request ni nga aga Ginoo, kabay, hindi na ako mabitlang ilatag sa mga hinyo dira sa imo Ginoo. Balo kami Ginoo nga ikaw gid sigapon nga pamati sa amon mga ginapangabay sa mga karon nga aga nga ini magadulong sa amon sing kalipay kag paglaom dira sa imo. Salamat Ginoo sa imo talaga pagpakamayo sa amon, labi na gid sa amon tagsa ka mga trabaho, sa amon mga panimalay, proteksyonan mo Ginoo, kag labi na gid ini amon nga imo hilikoton gina atag na mo Ginoo sa imo ang ini nga hilikoton, ikaw sini ang Ginoo makahibalo kay ini maka hatag man sa iban nga mga tao sa pag-ambit sa pagpakamayo nimo kag pagpromisa nimo dira sa imo nga trono sa bugay. Kabay Ginoo sini nga aga, isa kami sa pagbubus ang benisyon. Ang tanan nga mo dito, tanan makabati sini nga mensahe sa ini nga aga, malabutan sini nga signal. Kabay Ginoo, isa lang kami sa pagbuo sa pagpakamayo kag protection. Gilabi Ginoo nga nakapasubo man kami sa imo. Kabay Ginoo nagapangayo sang kapalawaran sa among tagsa nga ginahimo nga hindi mayo sa tubangan nimo. Amon tinay ginasalig kag ginalauman Ginoo nga mabaton. Bangod lang sa matamis nga ngalan ni Jesus nga among personal manunuwas. Amen. Amen.